Komentar isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May umaga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita. Tapos na ang arangkada sang nag-file sa ila Certificate of Candidacy kahapon nga adlaw. Petsa 9 na kita sa bulan sang Oktobre tuig 2021. Wala makapugong ang COVID-19, no? Sa mga kandidato nga luyag magpapili sa palabuton nga eleksyon. No, bisan ang iban may kabudlayan bangod nga ginakulbaan nga basi matapikan sang COVID, ti tudo putos ang lawas nila padulong sa COMELEC, no, nga mga opisina. Dito sa National Gido, kadamo sa mga nagpapili kapin pagid sa party list. No? Ang party list ni kung kaisa damo man interesado nga magpangalagad, no? Kung lang tawon tagid, damo man interesado nga tindog bilang representante sa nagkalain-lain nga mga sektor. Tigaling nga problema sina kung magdaog na kag mangin representante, mangin congressman, may nahimo gid man. Aksyon Hotline. Nga presentation, hindi ka mo magkalipat ang aton sining nga countdown, mayara na gid lamang 77 kadlaw, 77 days before Christmas Day, no, kag 81 days to go. Kag 2022 na, dasig lang ato na abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline. Mga tagpalamati naton on air, nagamonitor karon nga aga kutom malabutan sa aton broadcast dira sa Isla Sampanay, Guimaras,
no, dira sa may tabok sa probinsya sang Cebu, may mga porsyon nga bation kita. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. No, pagi na sa on air sa bilog nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. How are you? How do you do? Welcome to the show. Pero of course, wag kita nagakalipat sa ngaton sining nga mga OFW sa mga Ilonggo nga ara na nagatrabaho o kung naga-istar sa gwa sang Pilipinas. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan paagi sa Facebook ag YouTube nga naga-monitor. Good morning, good day sa inyo tanan-tanan. Action Hotline. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Available dira ang comment section. Pwede nyo gid ina padalaan sa mensahe nyo kay basahon. Tagid ina, dugay-dugay. Action Hotline. Ayos until 9:30 ang aton pagpangalagad karon iyang aga. Now, sa bago lang nagtakop o nagtapos nga registration sang Commission filing of COC sang Commission on Elections. Sa Bacolod, actually, daw ay ginman kita sang nakita din nga daw ging kakibot, tagidla, nga daw bago, abi nga nawong. May ara man, although sa congressional post nga nagpapili, but not so familiar, bala kag daw baguhan gid nga ngalan sa patag sang politika. No, may ari diri negosyante si Atay Ding nga nag-file kahapon nga maengkwentro kay incumbent Congressman Greg Gasataya. Ang congressman, yado mo yung pinakadamo sa Bacolod inkwentro. Si Mayor Bing kag anay Congressman Albi Benitez, iniya one-on-one giniya. No, ang ila sining inkwentrohanay sa congressional post amo ning mas damo-damo noong nga nag-sumiter sang ila certificate of candidacy. Na ang COMELEC gina-expect today nga magapagwa sila sang listings, no, kung sino ang mga nag-file. Pero sa database ng Action Radio Bacolod, may ara na kami no, nga mga ngalan. Inaiya sa amon pag-cover, based sa pag-cover naton dira, sang patrol, sa Bacolod City Hall team coverage. Sa COMELEC, no, ginamat-amat lang naton tipon ining record para mapresenta, pero actually dalon pa ni sa national mo kag ang law department sang COMELEC amo ni sila ma-determine kung bala may ara sang ma-disqualify or hindi ma-baton bilang official candidate kag ma-deklarar nga diskwalipikado ang ila sinigin sumiter, ang ila ginsumiter nga certificate of candidacy. In short, gina-consider ka as nuisance candidate. Man kabalo ka may mga basihan na mo nga ba deklarar ka nuisance candidate. Isa na dira kung sa national nga level ang imo papilian nga halos budlayan ka gani mag-travel from different cities and provinces. Di much more nga magkampanya ka nationwide, no? Amo na bala? Nga daw kabudlay gid para sa imo. Galing sa una pa na yan, no? Subong in the advent of technology, actually mabalaan tagani kung sino to ang nagapalapili kag nag-file mo sa bahin sa national because of the coverage. Sa tutuod lang subong ang Facebook, mas dasig pa iya mo. Mas nasig pa nagaguluwa ang mga information coming from the netizens nga nagapagwa, nagapublish sa mga information sa Facebook. Amo na gani kung kaisa nga akon ganing advisory to the public. Please, kung may magwa ganing information kag mga balita sa Facebook, you have to check and double check the resource or ang source ng information. Kay kung kaisa ti without knowing, ang aton gali gina-share, ang aton gali nakuha ng mga information, kung kaisa tiway labot fake news, patalang bla, no? Ina ang ginhimo lang, sampila ka mga persona, nga hindi man sila lehitimo nga media outlet, nga mga personality, pero nagahimo, mas laya sang kaugalingon lang nga balita, kung ano dahi. Pero that is another thing, no, nga aton balantayan. Now, amon ang isagid subong, no, i-try tadugay-dugay ang Commission on Elections, kay base sa ila sining assessment nangin matawhay, no, ang bilog
ang proseso sang filing sang Certificate of Candidacy. Ti kudos, no kudos sa taga-Commission on Elections. Bangod nga nangin mataway. Sang una to ya, remember, galing ti ang case sa Mindanao to yung may masakir to, hindi man to ya kadungan sa Parisinimo, dolain to siya nga may ara sang ginambos to nga nagkalamatay, bla. Ariya, isa ka mga balantayan ni because this is a national and local election. Tidamo Ginoo lang nakibot iya sa nasyonal tong daway man ni nagwangalan ni Senador Ronald Bato de la Rosa, gulpiad na lang iya kahapon nagfile sa bilang presidente sang Pilipinas. Hotline. Sila nga dugay na ni nga plano amon ginhipos-hipusan lang, ginhipsan lang. Kabalo ka naman nga kung may plano kung ano gina balbal kay. Ti amo na niho, subong lang kuya pero nag-decide kuya hindi lang ni kay subong lang kundi dugay na ni nga ginaplanuhan. Hotline. Now, take note until November 15 pa, may ara sang tsansa basta may ara ka lang certificate of nomination and acceptance, may ara ka lang political party sa pag-file sa imo COC, pwede pa na iya, no? Until November 15 nga mag-kambyo kamo sang kandidato. Amo nang unique ya mo. Amo na gani siling ko dapat guro pati ni ang mga election law naton pangligwaton tani kido ginahimo gyapon sa Sarsuela sa mga political party kag sang mga politiko nga may mga kwarta iya silahanon malang gyapon ang naga matyagan kunog nahimo lang let nga kwan iniho do serkos ang gwa permiya sang aton eleksyon kag bangod nga ti kadamo sa mga kwan mo hindi bla hugot kag klarado gid nga tingka kita balay nga may mga kambyuhanay pa. The same thing happened sa tong Chimpo nga nagpapili first time at last election si President Digong. Hotline. No, inang may mga why man ay kaso ang mga pagkambyo-kambyo na bla pero I mean kung kaysa galing ti kalabanan sa nagapulungko na galing nga mga opisyalis na ton sa gobyerno kuan man mga elitista man abi ano pa daw para malang sa ila kaugalingon ang ginaprubahan nila permi nga magkasuguan o din kakita sa nayaman. Now, plus political dynasty, sus kadamo-damo gyapon halin sa lulo hasta sa apo no nga nagapapili kag same nga apelyido ang nagaengkwentro lay no sa eleksyon. Hotline. Ay, perti ini. So anyway, sa aton nga magka-aksyon, isa ini sang mga balantayan ta. Kung ano ginman si Attorney Tomas Valero sang Comelec Regional Office, i-check naton kay makuha kita bala sang ila sining assessment sa bago lang natapos nga filing sang COC. Iloilo, by the way, may kontra sa Mayor Jerry Trinas. Nag-file si paring Kwan, John Capulot, Mayor sa Iloilo, sadya gini. No, may enkwentro na si Mayor Jerry Trinas sa Iloilo. Hotline. Kagang partido nga ginopdan, nga ginopdan ni attorney ni paring John Capulot, ti daw amo ning nasuspitsuhan nga basi mo ning partido ni Kuano Inday Sara kon sa tion nga magbulos giman siya abi nga maging kandidato sa nasyonal. Pero pakarunantay na dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad samtang ang suspect nga nagpatay sa manunudlo dito sa siyudad sang Cadiz ginpasikaan nagkaso robbery with homicide. Ato yatang kuloy gi klase tao tong way kapuslanan pinatay atong maestrato. Ay do ko nami tanuton nga klase tao. Why gito ya inosente gito ya maestra, pinatay ya, binuno yan na linampusan, pati ginpasakaan kaso. Ang taga Cadiz kapon, ginahulat to, siling niya maglitib lang ng bagol, ya malagtik ni, kastiguhon siya sa taga Cadiz City, tani mo. Ang Bacolod, i-check na karon no, sa EOC, kay may 13, may 6 kita ka death cases, kahapon, 113 ya ang kaso gyapon no sa bilog Metro Bacolod based sa data sang DOH kahapon. Alas 8:16 na asong Radio Philippine Standard Time.
Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang, Attorney Tomas Valera, ang Assistant Regional Director sa Commission on Elections or COMELEC, kay luyag ko ibaloon ang ila assessment sa bago lang ginatapos o kahapon nagtakop pa nga pagpatigayon sa filings ng COC sa bilog nga Region 6. Kumusta? Naluway ginbansang problema? Joining us over the phone is Attorney Tomas Valera. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, man. Good morning sa listeners ng Action Radio. Salamat. Kit anong assessment naton kahapon, Attorney, sa bilog nga Region 6? Okay man, matawhay man. Matawhay. Nawagin man daw Oo. sang problema nga nag-transpire, no? Wala man. Okay. Wala. So, bali, today, ang pag-insindi ko daw sako subong ang mga COMELEC offices, gina-finalize ang mga names ni nga inog forward sa Manila. Can you tell us, anong process ni after nga nag-close kahapon, sir? Ati pagka-close na kundi ang mga kopya nga inupadala namon sa Manila dalona sa mga different municipalities sa provincial office namon. Mhm. Dason i-consolidate na namon pagkidalon sa Manila. Okay. May digital copy sina kami mo. Di Aha. double check pa na nila kung isa mabudlay na wala may mga wrong spelling kita. Aha. So, ang ako na advice sa mga kandidato, kay after nga na name, may posting ni sa opisina mo. I-posting ni ngalan nila. Mhm. So, i-check nila kung eksakto sa ilang certificate o kanila. Sika kung isa may mga typographical error. Okay. Sa panahon nga ni, wala pa man kita printing sang baluta. So, may time pa kita nga makoreksyonan kung makita nila nga may typographical error. So, until when nga pwede na sila maka-inform sa COMELEC nga may typo error, Attorney? Hindi ta dapat maglapaw sa November 15. Man mo kaya muna na pag-start sang sang printing sang baluta. Okay. So, ang posting So, kung sini before that, within no. today, probably makapagwa na ni ang COMELEC offices. Pati by Monday, makapagawa na sila eh. Okay. Kaya subong sinitigi, tanan sila kakaladto sa ang amon mga election officer, tanan sila kakaladto sa amon nga mga opisina. In fact, na amon daw ito antiki, kaya ako itong nag-acting. Ang amon nga election officer alin sa Kaluya, nagpanawag na, kag nag-inform sa ako nga ari na siya sa mainland. So para sa antikis concern, wala na problema. Makadeliver na siya sa Manila as scheduled. Okay. Iban mo ang amon delivery mo sa una, wala na schedule, tanan iya go when you are ready. Subong iya, because may pandemic, may schedule kung saan ang kada probinsyang maabot sa Manila para hindi magdululungan bla. Okay. So, amo lang kinalain subong ya gali. Amo nang kinalain lang. Aha. Sa una, you go whenever you are ready. Yes, sir. Now, sir, Attorney Valera, kundi subong may mga because of the pandemic, most probably may mga changes amo na gani bisan sa delivery sang results ang mga nag-file sa COC, may schedule gid. So para subong sir, ano ang mga don'ts kag ang gina-allow sa idalom sang COMELEC nga mga resolutions for a candidate o sa mga nag-file sa COC nga daw bawal sa ila nga himuon subong kay hindi pa man sila ni kuan mo official nga kandidato pagidla, Attorney? Well, ang sina, sige pangampanya nila because of the Pinera case nga ang mga illegal acts will commence sa campaign period pa. So, as of now, muna pinagusto na sila kakampanyahan na. In fact, even ang imo nga gaston subong Hindi pa ma-include. Hindi mo na gani ma-include sa imong expenses eh. Okay. So makita mo na sa television, radio subong may mga advertisement na sila. Correct. Insakto na kiti may mga scheduled mga mga interviews silang ginapatigayon kag national paid pa gani, Attorney mo. Oo. Pero amo nang kinalain because ini sila ma-consider as official candidate kag may mga limitations na during the time nga mag-umpisa man ang kuana nila ang campaign period. Yes, ang campaign period. Sa local, saan mo gani ma-start na siya, Attorney? That is 45 days from elections, no? So next count year? back, Oo, next year pa na. So far mo man ang 90 days ang aton national. Yes, correct. Next year pa man. Next year pa.
So, subong, ang mga kandidato, tibala na sila guro, kapin pagit ang Facebook, ano, hindi pa niya natin ma-regulate yung yapon attorney, di ba? Yes. Amo na ang aton nga problema ang Facebook. In fact, ang problema naton kay may mga misinformation pa nga nagaguluwa sa aton nga mga digital media. So, hindi kita ka amo nang aton nga ano kung paano ikaw mismo paano mo balaan ang hindi matuod kag ang matuod. Nga daan So, subong. very simple, di ba? Correct. We rely on the major radio stations like Action Radio kung ano nga aton nga balita. Mm. Subong mambal to ginambal to sa internet pero kung lantawon mo there is another story nga lain naman ang kanya Correct. lain naman ang istorya. Tiyan mo na to, kung sa digital, kag sa online media, ka online ka nga medium maglantaw, kapin pa ka na sigay nga anang share subong because of the internet world bla attorney. Na hindi lang niya mapila lang niya ka oras siya por tinang tikon fake news kag mga patalang na information tapos kinang publiko Tapos ka na mo alam mo na sakto na. Now kundi may ara pa na ginaalaw pa until November 15 klaro ko laton nga kung may ara ka political party ang pagkambyo or pag-isol pag-ilis ang kandidato is allowed pa na until November 15 unless nga beyond sina kung mapatay na yung kandidato nila. In fact, kung mapatay ka, bisin up to election day, pwede ka substitute. Pwede na iya. Oo. Yes. So anyway, sa tanana, sa mga pumuluyo, siguro attorney, as part sang sang education and information campaign, information and education campaign, I mean, sang COMELEC, attorney, ano ang imo sini reminders to all the public because on Monday, mabalik naman ang voters registration and then next year pa man, although lawig-lawig pang election time, but tanong reminders ang taga-COMELEC? Well, sa mga wala pa kaparehistro, may tiempo pa sila, no? Na magparehistro, liwat. Magparehistro, liwat. I mean, magparehistro, no? Kay gina-extend mo ng registration. So, may time pa sila. So, kung para makabuto sila sa ato national elections, kasi ining national elections kini usually basta presidential elections tamo ang kabuto. So makita mo ang interes ang aton mga pumuluyo na interesado sila kung sino ang mangindason nga presidente. So payo sina sa tunan nila maayo kung sinong ila mayag nga mangin presidente sa dason nga anong katuig. Garing ang iban, garing attorney, ang ambal nanda, mga intra kung mabuto sa eleksyon, ay niya do, medyo dako gawang pang tagtag ko, no? Dili, amo na ang usual kung eleksyon. Sige, halong ginatay niya. Now, ang gina-expect niya gani, kaya do kada eleksyon na ginman ni, daw, amo na ginman na ang sa template yung COMELEC, nga usually ara gyud man iya kakatabo ang pagkambyohan na bala no reshuffling sa COMELEC officers pero most probably medyo lawig-lawig pa na guro attorney no. Basi may reshuffling kami comes November matapos ang registration. Siguro paano lang matapos nang bala ma-finalize ang mga ihunamon ang ilang mga listahan sang botante kag mag-reshuffling. So probably mauna ang amon provincial election supervisor then madason ang election officer. I see. Sige. On that note, attorney, salamat gid sa time, halong gid permi. Oh, sige. Thank you very much also. Action Hotline. Attorney Tomas Valera, ang Assistant Regional Director sa Commission on Elections or COMELEC. So, lain gali system sa buong sanguna iya, why pa to schedule bisan sa pagpadala or pagkatapos ang COC filing sa mga provinces nationwide, kaya ang schedule dululungan man lang na gapin na gusto lang sa una iya padala dito sa Manila kung saan una available nga natapos yun na this time gali iya may ara gid sang dapat nga lagson no nga schedule ang every provinces because of the pandemic because of the pandemic amo na no ipadala dito sa Manila and then ang legal department amo na mag-determine kung bala may ara sang ma-declare possibly ma-disqualify kag mag-consider as nuisance candidate no dito na sa law department sang Commission on Elections. Action Hotline. Kaya mo na ang proseso siling ni Attorney
Valera, ng Assistant Regional Director sa Comelec, silingete ang problema, tas sinisumong niya, pinagusto lang ng kampanya ang mga politiko, kaya why pa man nag-umpisa mo, hindi pa sila ma-regulate. Amo na gani siling ko ang election law sa Pilipinas. Daw ginahimo lang niya bala, nung sarsuelas ang mga politiko mismo, nga the same gihapon ang mga ngalan, the same gihapon nga mga clan, pamilya, actually kung ng taon na ton, traditional gapon no, nga mga politiko, ang hara nga nagauyat, nga ti sila lang niya magkabenepisyo, kag sila lang daw pinagusto lang because tiway pagin man, hindi pagin hugot ang aton sini election law sa pungsod Pilipinas. Pareho bala sini, ti in the advent pagin siyang technology, Facebook, tanawan nyo sa Facebook, sus Mariusip, damo-damo mga trolls nga nagapang balbal iya kandidato, o may mga personal nga mga attack sa mga tao. Ti ano muna karon, paano muna kay YS ang regulation nga nagapatuman para sa mga nagalapas kang nagakampanya through social media o kon Facebook. O tiway may mo o pinagusto ka mo da. Hire ka mo da. Actually mga maniblayado ang mga ang mga sagad bala. Ano ganing tawag sila? Keyboard warrior Action Eden. Kaya ini si Action Eden iya mo ng mga na ni sila nabilong sa mga sintinya sa mga sa mga kabataan subong, no? Ang generation nila ti amo gini ang mga sagad diha. Ti may mga gina-consider ina nga mga keyboard warrior, no? Ina mga galulo brother asang mga sagad diha sa internet. Si Axon Elrin sagad man ni. Ti pila pa man lang mo. Si Axon Elring edad niya, subong manog 20, hilagin niya generation, amo ini ang ginabantayan ta, no? Kahit ang election sa Pilipinas siling ko gani ang election law, ang bantayan taya this coming November 15, antes sina nga petsa, damo pa ni mga tabo, siling ko gani, basibla kon tuod ginman nga mapapili Presidente Sinday Sara, wag takabalo kay kapon ko din karavan ang grupo ni Robredo. May-ari man blag hala kalibot nga Inday Sara nga mga salakyan nga may bandera man siling ko ini. Ano man yang gadgad nila ni kontuod mga hindi papili si Inday Sara man. Palantayan ini nga mga development o kung mga stories sa politika sining nga bulan mismo until November 15. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog po dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ko sa respeto kung sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakatabak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Actually, sa inyong palatuntunan aksyon hotline, oy, ang inyong mga cellphone preparar nyo na, unahon ko lang ng winner na ton Sir Elriho, parang hindi na tamlipat na magkaroon lao. Kaya parang makapangatag kita sa aton sining winner, ikaw lang liyong gabot na. Na ginagabot na ni Sir Elry. Ang inyong mga cellphone, make sure lantawan nyo nga may signal kag naka-on. No, kay base iyawan ka muhulat nga may manawag sa inyo kag base bla, no? Nga igo mo yung matulupang daan, off galing cellphone, naka-charge tuod pero why ma-on? Action Hotline. Simple lang ning kuano pero dako naman ni para sa mga kaaksyon naton ang temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod, SAP. Pamaskwa sa Aksyon Radio. Simple man lang ni. Ang inyo himuon pagsabat, tutay nga pulo pamangkot, okay na dayon. Daog ka na dayon, tiding ka mangita sina.
Good morning gali kay Rico Salazar, ginatamyaw ya, si Tessie kag Rodolfo Sulas. Reynaldo Balangbang, Los Duazo, Block 34, Rebecca Anpiladio Pilares, Edwin Nobleza, Lucy Ginolos, Block 32, Estrella Divina Gracia, Block 31, Kabugwason, Family Mercado Sinaida and Rene, thank you sa pamahaw, Tambo kag Pinirito. Ano mahaw to siya? Tambo kuno kag Pinirito, ginbalbal niya. Action Hotline. Good morning dara sa inyo. Salamat kay pag-akomodar ha sa kay Toto Rico Salazar. Ayos, ari na! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ayos! Christmas na no? Ang kinalain de Blas Pilipinas yung Christmas, compare sa iban nga mga lugar, magkadto ka sa mga mall, mabatian mo yung si Marichan, nga mga tingog, amo na kinalain, sadya, galing kaya mo lang ni, wala ni pandemic, sadya na ni tani ang mga mall ni mo. O, galing kaya rin ang aton nga, mapalaro no, nga manginuwi na kon makasabat siya. Hello, good morning. Good morning. Oo, may ngaga. Aga. Sino gani ni Palihog? Si Annabel Garcia ni sa Barangay Tangob. Barangay Tangob. Purok San Roque, Barangay Tangob. Pilain mo edad gani Nanay Annabel? 56. 56 years old! Yay! Grabe si Nanay. Nay, gano'n ka na subong ka pamahaw ka na? Sa butika, gamakal ko di bundong. Ha? Ari ko sa butika, gamakal bundong. Bayin ang mga kwanda. Tinamo ka pamati sila simo da. Wala ko sa mga kabati, kaya di ko na bakal sa bulong sa butika. Hindi, bala siling ko, basi may makabati. Istupad mo na kang mahayok, brato. Karong ko natagan, taka 500. Basi batian lang, uy, nagdaw-gawin na kasaksunad yung gaya ito nabi. Kasi mga barato, hindi lang. Sa regional hospital. Ay, buhari, lapit ka lang di galino, eh. Ma'am Annabel Garcia, gapamati ka man para may sa Aksyon Radio. Sign on and sign off ko yan. Wow, ay gali. Tisino subong ka istorya si mo, bi. Ay, Action Art and Hapon. Ay, gali. Kung mag-extra si Aksyon din mag-report, Aksyon din abuso. Nasa balita o nasa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Very good, ate. 500 para sa imo. Kuraton mo na Ma'am Annabella kung paano mo mag-claim iningkon. May mag-text sa imo, ha? Okay, Action Art. Thank you, Gid. Congratulations! Okay, thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Action Hotline. Abi mo, amo ning bulan sang Oktubre, na miss ko na ikadwa na ning nga tuig Aksyon Donilmar. Ang mga music bala sa Bacolod, dinawdumduman mo to sa maskarab lang ang music. Siya makasaot-saot, kumakalabay ka sa downtown na mo. Ang beat bala sang music sa maskara, ba kahilidlaw. Pero ang mayo nga balita, Black Tolya mo ni, kagapon, monitor ko dito sa Manila. Ang report sa Department of Health, nagambal gid ang DOH. Kay sang primero, ang paglantaw sang Okta Research,
nga by December, most probably December, maganubo ang cases sang COVID sa bilog nga Pilipinas. And gina-expect nga pag-abot sang December kuno do mangin Merier ang aton Christmas celebration. Ti no less than DOH kahapon nagambal nga based sa ila data nagapakita nga nagamat-amat na gidman nubo ang cases nationwide, no? Nationwide. Tigaling mo ning problema, bala ka ba'y pakuntani, why naman sa bagong nga variant nga magsulod diri aside from the Delta, nga doon mo ning nagpadasig kang nagpataas ang cases in every cities, municipalities throughout the Philippines. Nga mo ning rason, katino hindi kita kabangon, ho, kagati bawas ang ekonomiya, ta damo na ginegosyante, tuod lang, nagkalabalda subong. Especially ang magagmay nga nagapangrenta lang, nga mga negosyante. Now, ti kahapon, 113 cases ang iya sa Bacolod, no? Pero galing kay do may ara death cases nga naglabot sa anom, no? Anom ang mga nagkalamatay. Amo nang subuan ko kay ti may ara gyapon sang gina-report nga mga nagkalamatay because of COVID-19. Ti unvaccinated diri 90 sobra percent. O amo nang dapat nga halalungan ta this time kay kabudlay gid ara ginagyapon si COVID. Hindi kita maghatag kumpiyansa. Actually, ang extraction team kahapon sang gin-check ko kay Sir Ernie Pinida, ang ila baklag hindi giman tuman kadako, no? Pero bangod kay di may mga option ang mga COVID patient because of the omnibus resolutions, di may ara kung kay isang ang opsyon niya hospital care or ma-qualify sila sa ginatawag nga home quarantine. Amo nang hindi tanan nga naga-positive, ginadala sa isolation facility. Tikod pa matian tang DOH, good news ini, galing kay tisiling ko, ang problema bala sa aton, kay kung kabati gani nga ang mga authorities gamba, like for example, the DOH and the Okta Research, nga basi mangin Merier ang Christmas ta, siling ko, ang Bacolod is still triple digit. Hindi kita maghatag kumpiyansa. Lantahon ta nga kinanglan ang kooperasyon na ito narang gihapon. Kay paano ini mangin Merier ang Christmas ta kung nara kita gihapon sa triple digit cases ya? Like in the case of Bacolod. Now, kabay pa nga ining ginambal sa DOH, magsigi-sigi na ni nga mag-drop ang kaso sang COVID. Ako gusto ko na gini nga matapos. Gusto ko na gini nga mapukan si COVID-19. Online sa hotline. Pero check karon ko di latest karon sa Bacolod City kay kahapon daw triple digit kita 113, no? Pero ambot kon may ara si Vice Mayor Elcid pamilyaran sa aktual karon nga real time nga cases nga naghalina dito sa DOH nga record. Vice, how are you? Good morning. Kahapon Salamat gid Vice no sa time, sorry gid no sa disturbo na mo naga pa sa imo na, pero nagtawag kami bala Vice kay kahapon ang good news nga ginambal actually na sa mga balita sa nasyonal ang parte sa kwan, no, ang natabo nga ginalantaw diri sang DOH nga at least manubo pagid ka mangin Merier ang aton nga Christmas kuno. Amo lang ilambal diri upod sa Okta Research. Sir, ang trending subong kag nanong monitoring ta, would it be possible nga by December magabalik kita sa single digit or maybe lowest cases na for Bacolod? Well, ang taon mo ang kwan, entire country, nagdubo siya, in fact, by half. Only that nga siya, Tondiya, sa Western Visayas, na kambyo action art. Kung lang taon mong Panay Island, subong nagnubo sila kita naman nagtaas, no? Sila ho nataas,
kita nubo subong gasaka ta. Actually wala pa ta kapik sa akon yan na observation. Okay. Ang aton nga kuana na kung lang taon mo ang aton vaccination roll out or number of constituents na nga na-vaccinate or qualified, kuwan lang ka. Ang aton population, let's say mga 650,000 or 670. Ang imo sina nga estimate lang na more than 200 pa lang ang aton 1,000 ang aton na vaccinate. So more or less mga 60%. Okay. Ang kontra sa qualified akon lang tao so 40% ang wala pa ma-vaccinate or wala gapati. So ang approach subong naton gani kun lang taon mo si mayor ti mo na ni barangay ng aton vaccination. Ginaayo ta ng mga barangay officials ng mga kampanya na unlike before nga kita yung nagahulat. Subong niya kita nagakampanya kay damo gyapon action art ang wala nagapati o nahadlok. Sakto ng imo nga kuan real time naton yesterday 113 kitang kaso. Dum naman nga napatay. Sus. Oo, action art. So ang active cases sa subong 2,100 plus, no? So ini nga mga weeks ni balantayan man eh. Kasi kung nagkasaka ang cases mo, daily cases mo, chances are nga ang iya transmission sinamasaka eh. Okay. Diba? Kaya kung ganubo ang imo cases, yung transmission niya nabuo man. Kaya itong ining bago nga na-test, ng laton pa nimo. So kung damo ang positive cases, ang ginlatnan na nila, damo man. So, I think, ako niya nga lantaw ay patakapik, no? Before kita magpanaog. Ay, sus. So, amo na gani kadalibot naton kuan kita naga-lecture, naga-hatag inputs, naga-advise sa publiko. Nga mas bintaha kung magpa-vaccine ka sa Pero subong sa mga vaccination activity naton alin sa mall, sa mga barangay, ang response ng public do okay naging man-advise do daw nag-level off na ginman, nagtaas ng ginman ang awareness ng taong interesado na ginman magpa-vaccine? Kung lang taon mo mag 200 plus, ang iba na dala na ng first dose mo. So, lantaw ko action art, mga ari lang kita sa mga 60%. Oo, hindi magwa, nagagulap kita guidelines na ang 12 to 17 i-allow na siyang DOH masugod naman ta. Okay. No? Kahit may mga kabataan na kita igo balati suliton tagani the other day nagpila ang tao to sa Sigasco bakal oxygen. Sus. So meaning damo sa ila panimalay ang difficulty of breathing. Siya mo nang aton subong nga kampanya with the help sang media mapainchindi naton ang publiko kaya akon lantaw action art kung magdamuni siyang attitude ang chances nga makarecover ang aton ekonomiya, ang chances nga makabalik kita sa normal nga pagpangabuhi daw malayo pa kahit mo nablas lang ng herd immunity waitan labot. So kung amo na siya nga sitwasyon hindi ta mag-cooperar ti ano pag-abris ang ekonomiya tas na ano pag-abris ang mga negosyo di karon ko damo nga kalamatay, damo nga kalatnan. Gani.
Kaya SOP ka pa, may positive na sa inyo opisina, automatic, tanan ka mo nga, close contact kaya, isolate. So, sarado ang offices. So, dako nga bagay, gid ang kooperasyon tani sa publiko. Okay. So, anyway, kabay pa, nga magmatuod kung tani, nga malakip na ang pakulod, nga bisan gina-mention mga tiwai pa nato malabot ang peak, pero hopefully, tani sa December, magnubo na gid ang cases, parang at least magtulutaw kay man, bisan pag-iho, tabla, vice? Yes, may ara gani si Mayor nga EO nga about to nga magwa, no? Bala ang bago naman subong nilang kuan advisory na ang way na kinahanglan la RT-PCR test. Only that nga may mga fully vaccinated di ati pahulaton ta action art. Okay. Kaya ang paros ni sang aton ekonomiya or ang travel Bacolod, Iloilo, amak mo maghalin ka di, RT-PCR ka. Pagbalik mo, RT-PCR naman. Di pila na. Red Cross ka, pinakabarato, 4,000, 8,000 na. So, wala negosyo ang peri na ton. Mga essentials lang. So, ay kabiyahe ang fast craft. Ang fast craft ta. Kung ay biyahe, wala income ang empleyado. Kung wala obrang tao, ang circulation sa kwarta hinay. So, ini gintunaan naman ini. In fact, ang ibang LGU nakapagawa na si Mayor siguro hopefully karon or tomorrow na wala na RT-PCR test, only that may mga incentives. No, ang fully vaccinated. Kung magkulatan ka, kay basi pag-abot mo, didiri ka na lang i-swab. At least ya, kung magdiri sa aton niya, libre. Yes, action art. Na amo lang bintaha ya kay kag kuan gid sunod gyapon lang sa mga regulasyon nga kun makapauli gi man halimbawa abot ang takon may ara na sang EO si Mayor nga mapagwa. Pag-abot diri hindi lang anay magpinasaway, importante aray ka na sa pamilya mo di kag wala to na lang nga pagwa nga pagka negative mo kundi ara pwede na. Yes, action art, may gani ka na mention mo ng libre. O libre gid sa base center na ton kag isa pa gid niya mo ning failure sa aton pumuluyo action art. Kung hindi siya maglain matiyagya, kung hindi na siya mag-difficulty breathing, hindi siya magpaswab. So, kung di nang laton sa kag naglapta, so ako ni advice, kung may simptoma ka mo dahil isang trangkaso, para sa may peace of mind ka mo, para sa safety mo kag sa pamilya mo, nga hindi na maglala, kadto lang sa base center kag magpaswab. Ay, kung positive ka, kung di mas temprano, dapatan ka bulong, hindi mo na malatnan ang imo pamilya. So, nakabulig ka na sa imo lawa, sa imo pamilya, nakanabulig ka pa sa bilog nga komunidad. Why did bayad action art dira sa base center? Gani. Ari may ari ga palabot sa imo bay si Vincent Tabilino. Sila nga sa mga merkado, liog lang ko sila nga kay Vice, kay Permis, sa kunog panindahan, niya ba o kadamo gida sa mga waay gasunod sa health protocols niya ba si mamamunuhan ni Vice ang taga task force disiplina nga once in a while malibot ko na Vice? Yes sir, salamat na. Pabalo na to ang mga market supervisors. Ang task force disiplina galibot na iya sa bilog ng Bacolod, pero ang market supervisor sa ara lang da so ilan na obligasyon na mag-implementar sa aton health protocol. So, palabot na action art sa mga supervisors sa mga merkado. At least si Vice Mayor LCD, although nga given may kasumpong sa eleksyon ni kay may nag-file giman, pero trabaho gyapon Vice, no? Ang aton sini-prioridad sa karon niya. Yes, action art. Kung na gina-welcome ta na iyang ila pagpapili, kay apyan taman na sila. Ila mo na diretso, ay kami siyang differences. Well, ulaton ta ang kuan ang publiko or ang aton constituency magkuan sina sa amon evaluate sang amon hinimuan. Then let them decide come election day. Dugay pagaling to hasta pa to sa Mayo pa to sunod nga tuig pila pa ka bulan. Gani akin. Maubra lang tanay. Gani. Anyway, bangod sini aga expect kitang kabay patani ang mga
subong nga weekend may ara kita daw ginatawag bala sa una nga daw big time nga vaccination activity kada weekend. Sige na Vice. Well, nagang aton to nga 2-day grand vaccination all over the city. Wala na. Nagbalik naman kita sa kwan. Sa mga venues naton sa mga malls. Kay asayab siya Action Art ng aton nga kwan bala. Nagdubo na gid siya. In fact, sa ibang nga barangay, 15 na lang, 20 na lang. So, amo ni, may continuing campaign. So, wala pa kapabaksinate. So, kung hindi ka mo yung magpabaksin, kag magpagawa ng DOH ang guidelines sa below 17, 12 to 17, di ba? Siwataan ka mo da kung nag-decide na ka mo. Correct. Kaya gina-vaccinate na yung mga hubines, kagway na ka mo bilin. So, inulsol ka mo. So, Kag masol solution nga, malinya kami di, way pa kami ginatagan, di nga dugay na di para sa amon. Yes, correct na action art. Kaya kung hindi man lang magpabaksin ang mga may mga edad, iatag ta sa hubines, kaya yung hubines subong kakaigo naman. Pero kung lang taon mo, ang mga hubines laka na igo, tungod nga mga hubines, ang immune system nila, bakod niya. Kag kung may igo, sila din, hindi sila taman. Kagalabanan sa mga parents, actually, ay ginaalaw ang kabataan, basta mga minor ni nga halak ginuwa, gid ba siya? Mo ginang dumayo, gid? Yes, correct na siya. Kung wala mo lang pa importante nga kladtuan, better nga avoid kita sa mga lugar nga damo tao, avoid sa mga aircon nga lugar. Avoid gid mag-interact sa hindi taklala outside sa aton pamilya. Sige. On that note, Vice, anong mabilin mo sa mga bakulod nun sining weekend nga mensahe? Well, dali na lang Paskwa. Ang aton dira pangamuyo, ang aton kampanya, kabalik ta sa aton normal nga pagpangabuhi. So, the only way na makabalik ta dira sa ginahandom tang normal, paminsaran nyo gid sa malawig, kung magpabaksin, kung hindi. Sa aton niya data diri nga eksperyensya, adlaw-adlaw, ang gabasi kita ya sa facts sa kamatuoran, na ang wala nakapabaksin, dako tsansa nga malatnan, dako tsansa nga ma-hospital, dako tsansa nga madula. So, halong kita, mayong aga. Salamat, Gid. Salamat, Gid. Vice Mayor Elcid Familiaran. Action Hotline! Ayos, si Lucrecia Gabo Bugna, nga monitor, sila nga solid kami diri. Solid Vice Elcid siya gali. Joan Mill, Action Art, wala na RT-PCR test kay kadako sang gastuhon mo, almost 8,000 gid. Correct na gani. I think siguro kung matabo giman nga mo na bintaha actually sa mga travelers mo. I-allow lang sila. Pero make sure man, kung kasakay sa aeroplano, dira sa mga barko, i-strictohon na guro, ikinanglan. Social distancing, wearing of face mask and face shield, namo na bla. No, kay pag-abot, diri na lang iswab. Para waya gastuhon ang tao, why na bala siyang makuot sa bulsa niya, ginawa mo lang. Can you imagine kung mapliti ka pa sa aeroplano, mapliti ka pa sa barko, pag-abot mo diri or makuha ka pagin RT-PCR test, negative RT-PCR test result, ti pila nga daan ang gastuhon mo na. Ti tao, subong ay man trabaho, ay purti kabudlay gid. Vincent Tabilino once again, salamat gid sa imo sining tempo, no, sa pagmonitor man. Kay nang Vic sekwensya, na Vic sekwensya dira may aga. Salamat sa pagmonitor. Araman si Abelia Delfin sa La Granja City o La Carlota City. Nya tadi matapos ng COVID-19 para magkagihon na tasang insakto. Subong hindi ta magsalig bisan ganubo ang case, follow tagyapon sa protocols. Pa-vaccine ta para maibato tas COVID. Muna basi dason may bayad na. May lang nga may kwarta para pero paano ayan kita nga pigado.
I think siguro isa na isang dapat ikuanan sa gobyerno. Kaya kung sa uli pabayaron mo, pag hindi budlay mo yung pigado na katao, pabayaron mo pa vaccine. Si Madam Maricel Arivalo Bindol, gamonitor, maying aga, thank you. Yung Preston, Patamyaw Sir Art, kay Babit Preston, Sampurok, Riverbank, Villamonte. And Dinalor Bivar Santillana, harap man siya. Milagros Morales, be safe. Paliog Tamyaw kay Edgar Morales, si Cali Madison Morales, kag Cassie Miranda Morales, sang Barangay Maaw. Salamat kid Ana Sinoro, congrats, salamat sa grasya. Salamat sa grasya ko, no? Pangamuyo lang ta kag kooperar, buligay lang. Good morning lang, halong gid ng Bikbik, Basi makalagaw ko na sa inyo, mangita ta na alusiman, bi? Na Bikbik? Basi may alusiman sa likod mo, dalo lang tawa, bi, kay swingan ta kada, no? Action Hotline! Sige, Anang Bikbik, salamat kita. Bawaring Maninoy ko, good morning. Thank you, Gida, kay Colonel Calixto Mabugat. Good morning. Abi ko malansar ka para kunsiyal Bacolod ay kalain. Action Hotline! Si Action Eric sa 2025, no? Lawag lang na. Bugoy na ay. Kumusta? Ari ka lang di sa Bacolod, Subong? Sige. Muna yung akon suportan. Baka rita ni si Colonel Calixto Mabugat. Ay, takbalo ay. Basi kon may plano man ni sa uli mag-intras politika. Oh. No? Kaya ng iban makarita sa trabaho, amo na no? Sinya, magretiro lang ko sa trabaho ko, profession ko, ma-interest politika. Good luck sa tanan nga mga kandidato nga nagpapili. Saint Rose Aspan Canoy, si Ters Vergara Sancho, good morning man. Listening sa Barangay Sumag, si Saint Rose Aspan Canoy. Madam Elizabeth Malaka Gamala, my daughter Girly Gamala Martino, birthday niya? Oh, sige, salamat. Nathan Borromeo sa taga-Barangay Panakyaw, Bugtaw kuno. Sige, Abilia Delphine, watching from La Granja, La Carlota. Imbong do Campos Maawa, Milagros Morales, Milili Oligo, si Vanessa Star Mayo, Jinky Jalagdon, kag Noel Amar, Alex Montesa. O sige, salamat. Arlidan Makoy niya, good morning. Action Art Monitor Driver, Baktuda. Salamat sa radyong ginhatag. Ay! Salamat sa radyong ginhatag ni Arlidan Makoy. Roberto Caraballo, siling nga gudiya, Action Art Plastar lang sila dapat plataporma di gobyerno. Huwagalita miyaw ko lang si Councilor Attorney Dindo Ramos, kag Ariel Lim sang Naktudaf. Sige, sinong Berta Caraballo. April Manaag, may agadra, Jovi Munares, Robert Truma, thank you. Michael Singo Lamayin, Richard Dariquito, Araman Kunuho, Ruel Del Rosario, salamat gid sa Lapu-Lapu City, Cebu siya. Ang pamilya niya ang pamilya niya sa Gonzaga Subdivision, Barangay Villamonte. Oh, legit buter sa kanusang Bacolod, sige. Nonoy maggubat ang imong puto kag dinuguan, matuigan na matutitito na duway kadto dinoyaw. Mario Garay, Joan Mill, Gudia Maxonart, dapat wala na RT-PCR test kay kadako gid gaston mo almost 8K. Nabasa ko na naglikay na. Jolie Militado Patrimonio. O sige. Joseph Martin Yulo, Art Morning, God be the glory. Oy, paring Albert Sanz, pare. Morning da. Thank you for listening. Araman ka monitor, paring Clarence Locsin. Baw kahapon kita na kami. Paring Clarence Locsin. Kumusta ka na, Isoy? Sige. May lang nga pag-monitor na Soya, no? Sa imo bilog nga pamilya. Toto Clarence Locsin. Si Stella, Manong J.R. Vergara, kuno ga monitor. Salamat. Manjo Arnejo, Alip Garde, Vincent Tabilino, Arlidan Makoy. Nabasa ko ng iban. Sige. Lito Dayapa, no? Bibar Santillana, Dinalor. Nabasa ko naman galia.
Sa Macau, China, si Lipong Arada Martin Aliling, Gabi Hipil Oy, Bro Gabriel, kamusta ka na? Monitor siya sa San Lorenzo Home, Barangay Tangob, Gadaguob, Subong, sa akon kapihan. O, kadto kadi kay mga pita. Sige, kadto ko na na. Hindi lang na subong pa rin, kaya damo pa tao, bra. Doon ay manggubat sa pizza uno ko, no? Ay, klain ano mga pizza uno na, no, man. Salamat. Sige, Atia Kim Eriman, Ryan Borja, Ma'am Jenky Jalagdon, Araman ka monitor, si Biboy Villason, ginatamya, Star and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, John Season, Araman Lili King, Kagmini Olyadas, mga pamilyadra sa DSBO, DSP sa Pandanon. Thank you very much. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negros Sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Action Radio. Action Hotline. Ayos way nagikot tiyempo galingot anon tani abi no ang iban nga way kumalabutan nga mensahe karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline. Mabilin ko lang sa inyo ari
Aksyon Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.